sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2
Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak,
kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari na mga pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 18 na kita. Sa bulan sa Disyembre, 2021, kag we have 7 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa tak na alas 5 sa hapon. Kagkaroon litong kita sa aton si mga headlines. Negros Occidental ipaidlom sa state of calamity sa Martes bangon sa halit ni Bagyong Odette. Governor Bong Lacson nagpanawagan sa makahatag sang bulig sa mga naapektuhan sa Bagyong Odette sa Negros Occidental. Samtang Coast Guard Station Negros Occidental nagahulat pa kung saan-o sarang malabayan ang dalan padulong sa banwa sang Ilog agod matsekyar ang lugar. Mga trabahador sa quarry site sa Kabangkalan City nga na-stranded sa backhoe bangod sa baha dala sang bagyo nakapanaog na. Samtang 542nd Engineer Construction Battalion sa Philippine Army naka-eksperyensya sa kabudlayan sa rescue operation sa syudad sang Kabangkalan. Family food packs nga yara sa warehouse sa preposition site sa Western Visayas yara pa sa kapin 30,000. Amoy ito mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, liton kita sa mga detalye na sa aton nagapahunang nga mga balita. Upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton nagapahunang nga balita, magadeklarar si Governor Eugenio Jose Bong Lacson sang state of calamity sa Negros Occidental sa Martes bangon sa halit ni Typhoon Odette. Sa interview sang Bombo Radyo sa kay Governor Lacson, iniagod nga magamit ang Quick Response Fund agod nga ma-address ang sitwasyon nga ginapatubang karon sa halit nga ginapatubang man sang bagyo. Sunod sa gobernador, nagdangat na sa 8 ang fatalities sa bilog nga probinsya kung sa din 3 ang nagikan sa Moises Padilla, tag-isa sa Manapla, San Carlos, Isabela, Binalbagan, kag La Carlota. Subong nga hapon, ginkonfirma naman ni Mayor James Latayon, ang hepe sa Sipalay City Police Station, nga 7 ka mga bangkay ang na-retrieve sa naglain-lain nga barangay sa syudad. Ginakangawaan nga magadugang pa ang death toll sa Sipalay, bagod nga ginabanta 40 ka matawo ang missing. Sunod sa kay Governor Lacson, sa latest nga data, 93,696 ka mga individual ang apektuhan, kag 12,105 ka mga panimalay ang nagkalaguba kung sa din kalabanan ang yara sa 6th District. May ginalantaw man na sila nga insidente sa Kabangkalan apang hindi pa sini ipag-iwan
waragwag tubtob nga makonfirmar. Nagalaom naman ini nga mapasa na ang numero sang halit buwas nga adlaw. Sunod sa iya, ang pila ka mga evacuees sa norte nga bahin sa probinsya ang nagpauli naman sa ila sini nga mga pulian. Nakapanagtag naman sang food packs sa Department of Social Welfare and Development ako ng DSWD kag nagpahanumdom sa mga local chiefs executives nga may standard procedure ang ahensya kung sa rin ang igapadala sa ila ang magdepende naman sa data report nga ila sini ipasa. Indugang man sini nga magasugod ng rescue operation sa ilog subong adlaw kag nagalaom nga makatukod sang clearing operations on Department of Public Works and Highways sa DPWH na binagid sa mga national roads. We will be declaring a state of calamity for the whole province. This will be approved come Tuesday. What does this mean? This means that we can use the funds, especially the quick response funds, that the LGUs can use to address the situation in atubang natin. Ang kamay sa pagpahayag sa Negros Occidental Governor Bong Lacson. Nagapanawagan ng gobernador sa Negros Occidental sa mga may ikasarang kag maayo nga tagipusuon nga magdonar kay maghatag sang bulig sa mga naapektuhan sang Typhoon Odette sa probinsya. Sa interview sang Bombo Radio kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ginpahayag sini nga kinahanglan gid sa karon ng pagkaon, ilabi na ang tubig bangod naapektuhan ang kalidad sini sa paglabay sang bagyo sa mga luyag magdonar suno kay Lacson. Sara nga makapadulong sa Nompap Gym nga amo ang ila receiving area sa mga donasyon. Sa mga luyag naman nga direkta nga maghatag sang bulig sa ragman nga makipag-angot sa mga local government units sa kon LGUs. Nagapanawagan man ang gobernador nga hindi madulaan sang paglaom bangod malampuwasan sang probinsya ang ini nga sitwasyon, gani kinahanglan niya magbangon kaya magsalig lamang sa Ginoo. Nagpasalig man ini nga mayara sang assistance nga ihatag ang probinsya ilabi na sa mga nagubaan sang puluyan kag magahatag man sang assistance sang national government. Kasi may kapamangkod sa mga kind-hearted individuals na gusto mag-donate, ay ang kinahanglan ng ginsubong is of course food and water. No? Kaya ang quality of water subong especially sa kabangkalan sa ilog na apektuhan gid sang bagyo. No? So I know this is temporary, pero right now ang quality of water is not good. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang ginahulat pa sa mga personnel sa Coast Guard Station Negros Occidental nga salangdang nga malabayan ang dalan padulong sa ilog agod nga makasulod sila kag ma-checkar ang sitwasyon. Sa interview sa Bombo Radio kay Captain Ludovico Librilla, 15 ka mga pamilya ang ilan na rescue kahapon kag temporaryo ang gindala amo ini sa evacuation center sa may barangay Binequil. Sunod sa kay Librilla, gintestingan nila kahapon nga makasulod sa banwa sa ilog apang hindi gid ini posible bangod nga mataas ang tubig pagwa sa kabangkalan kag may mga poste kag puno nga nagkalatumba sa dalan. May na-contact naman sila nga mga personal sa banwa sang Kawayan kag sumuan sa syudad sa Sipalay apang wala pa sang predicament sa bahin sang personal bangod nga totally blackout man dito. Samtang amat-amat naman nga nag-subside ang tubig sa sentro sang Kabangkalan kag kun malabayan na ang dalan padulong sa ilog maga-proceed na sila sa banwa. Idugang man sini nga kagabi nagbalik na ang biyahe sang ro-ro vessels. Ang deployable response group nato ng mga personnel nato nag-proceed sila sa daan banwa nga barangay kay ang tubig ng Berlin from the city, from the centro of Berlin dito sa kantong sa high tide pa kagabi. Nag-standby sila dito kung may mga families na gusto evacuate. Ang kamay sa pagpahayag ni Coast Guard Station Negros Occidental Commander Captain Ludovico Librilla. Samtang nagpatigay naman sang aerial inspection ang Philippine Coast Guard, kaupod si Provincial Disaster Management Program Division, Dr. Zifar Gerhard Kailian, agad na tsekero na sitwasyon sa Southern Negros. Sila nagsakay sa 14-seater nga Cessna PCG 2081 plane, kaupod man ang Bombo News Team. Nakapanawag na sa backhoe ang mga nagatrabaho sa isa ka quarry site sa Riverside, Kabangkalan City nga matapos nagsaka ang tubig kahapon sa kagahon. Sa interview sa Bombo Radio kay Rodney Subayco, residente sa Barangay Maaw, Bago City, alas 5 sang kagahon kahapon sang nagsugod sila trabaho sa quarry site. Pagka alas 8 sang aga, nagamat-amat na taas ang tubig gani nagsaka sila tanan sa backhoe. Suno kay Subayco, 21 sila tanan sa sulod sang backhoe, lakip na ang mga driver kag 4 ka mga kabataan.
kabataan. Nalakip man dito ang bata sang driver kag operator nga nagaedad 5 ka tuig kag 1 ka tuig. Sunod diri alas 4 sang hapon nakapanaw kag na-rescue na sila. Bangod nagnubo naman ang tubig kag wala na sang ulan. Sa karon yara sila gihapon sa quarry site kag nagapadayon sa pagtrabaho. Kuwari ma'am sa Riverside. Aling isang alas 5 ma'am hasta magabi ma'am. Hasta mag alas 4 mo sa ngaga. Dire sa tunga. Hari kami gani sa truck diyo. Sa tunga layubas ng tubig. Sa Riverside ma'am. Sa Pilid ang di ma'am. Sa Mansi ma'am. Ang kaban sa pagpahayag ni Rodney Subayco, isa sa mga nagsaka sa Bakho. Samtala nakaangko naman sa kabudlayan ang rescue operations sa makatapos ng 53rd Engineer Battalion sang Philippine Army sa syudad sang Kabangkalan. Sa interview sang Bombo Radyo kay Lieutenant Herwin Galvan, ang team leader sang 542nd Engineers of Construction Battalion sang Philippine Army, gipagsining sa ila augmentation sa pag-rescue sa mga pumuluyo na ka-eksperyensya may sa kabudlayan, bagod nga kalabanan sa ila nga gin-rescue ang mga bata kag mayara pa sang lapsag. Dugang pa ni Galvan nga ila na lamang inigin sa kahit sa Labrador o kung sabahin sang Labador, agod nga masiguro ang kailuwayan sa magkabataan. Nagpanumdum naman si Galvan sa makaupon sini nga magpadayon lamang sa pagtrabaho bangod kabahin na ini sa pagserbisyo sang isa ka public servant. Nagpanugya naman si Galvan sa mga pumuluy nga sa tion nga ginaabisuhan ng mga ini sang otoridad. Dapat nga magsunod gileon kag hindi na pagahulaton pa nga may matabo pa sa ila. Malapit 30,000 ka family food packs pa ang available sa mga warehouse ag preposition sites sa Western Visayas agud ipanagtag sa mga local government units o LGUs nga may evacuees. Sa interview sa Bombo Radyo kay Disaster Risk Management Region 6 Information Officer Therese Feli Ligaste, una nga maghahatag sa mga food packs sa mga barangay kag local government units o LGUs sa mga nagakinahanglan kag kun hindi supesyente ang ila supplies o kon pondo, magapadala sila sang request para sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD augmentation. Suno kay Ligaste, subong nga adlaw o kon buwas, lauman nga maga-release na ang gin-request nga sang mga LGUs sa karon, nagabaton pa sila sang request na gikan sa mga apektado nga pamilya sa Western Visayas. Sa karon mayara sila sang 29,904 ka mga family food packs nga available kung sa diin 14,905 sini ang yara sa mga preposition sites sa nagkalain-lain nga probinsya. In kaso nga may mga LGU nga mag-request sa preposition sites, diri na lang kuhaon kag hindi na sa regional warehouse. Sa karon nagapadayon pa sila sa pag-repack kag may mga available ban nga raw materials sunod diri. Dapat nga mayara gid sang coordination ng mga LGUs sa Task Force ag Operation Center sagud mahatag sang solusyon ang ila nga mga request. Nagpasalig man hindi nga may nagakaigo sila sa karon nga stocks sa warehouse. Mayara kita gihapon available nga food pack mayara sa aton warehouse sa preposition site. Mayara kita nga 24,900 per tanan ka mga family food packs nga available and 13,905 sini ara sa aton nga mga preposition site. Ang kaban sa pagpahayag ni Disaster Risk Management Region 6 Information Officer Therese Feli Ligaste. Samtang liton kita diri sa aton sini nga good news, may inugbakal na sang pagkaon sa iya apo ang isa ka lola nagika naman sa Barangay Villamonte matapos nga nalawagan nga tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radyo kag Star FM. Si Josephine Saison sa Sierra Madre Street sa may Barangay Villamonte ang nagapamati gid sa Bombo Radyo humalin sign on, tuptup sign off kag masami nga nagapakigbahin sa mga promos gani hindi na bag-o sa iya ang magdaog. Tuma na kalipar sini samtang ginabaton ang 500 pesos sa cash kag 650 pesos nga worth sang grocery goods nga nasulod sa Valdez ang Arakan. Sunod sa iya igabakal niya sa pagkaon para si apo ang cash nga nadag o kun nadaog bangod nga nanawag ini sa iya kagabi kag nagpangayo sang kalanon. Nagpasalamat si Saison sa mga sponsors ng promo kag nagpangagdaman sa matag palamati nga makigbahin man agud nga magdaog kaangay niya. Salamat gid. Sa tanan ko nga mga kasilingan, mga katupad balay kag mga kapalintihan, ginaagda tagid kamo nga magpasako sa sini nga promo. Bisan ano landa nga mga entry ihulog nyo gid diri sa Bombo Radio kay wala gid kamo sang pirdihon, may ano gid kamo makaagom gid kamo sa pagdao kag makaambit kamo sang kalipay pariyo ko. Ang tingog sang winner nga si Josephine Saison. Samtang maayo ang naging aga ni Belinda Isidro o kon Isiderio sa Barangay 29 Bacolod City matapos ini
ang nalawagan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 19 promo sang Bombo Radio kay Star FM. Sunod sa kay Isiderio, iya igabakal sa mga kinanglanon sa ilabalay subong mga diapers sa iya sini Apo ang grasya nga nabaton. Hindi mapanas ang yuhom sini samtang ginabaton ng 500 pesos sa cash kag 650 pesos nga worth sa grocery goods nga nasulod sa Orocan nga balde. Man sa Ginoo subong man sa mga sponsors ining winner nga si Belinda Isiderio. Oda! 100 200 300 400 5 500 Babuta. Anon? Ibakal sang mga kinahanglanon sa sulod balay kag ibakal sang pampers ang akon apo. Ang kabay naman sa pagpahayag kag nangin pag-award sa winner kasi Belinda Isiderio. Samtang kadto naman kita sa Austria. Una pa lang nga Domingo sa Nobyembre, nagasugod na ang Christmas tradition sa Austria. Sa interview sa Bombo Radio kay International Correspondent Joe M. Sigura, direkta sa Vienna, Austria, kinpegsa na nga ila ginaselebrar ang First Advent. Sa katapusan nga Domingo sa Nobyembre kay ika-4 nga Advent sini nga Domingo. Sunod diri ila ini ginaselebrar paagi sa pagpadulong sa mga remarkable nga mga lugar kaangay sa mga cathedral, munisipyo, museum kag Christ Candle Market. Kag dira sila nagainom sa mga traditional drinks kaangay isang punch. Ginakabig naman sini nga pinakamasadya ang selebrasyon kung mayara sang snow, bangod mayara sang promotion sa Austria kada Disyembre nga kung may snow sa Pasko, tanan nila nga ginapamakal ang libre. Kag igarifan ini basta magpakita lamang sang resibo. Negatibo naman ang mga Pinoy didto kag nagaselebrar sang simpang gabi. Sila ang nagakinaon. Kag ang kada organisasyon o kon rehiyon ang nagapreparar sa pagkaon nga sikat sa ila lugar. Mayaraman sila sa ginapatigayan nga Christmas party kag may mga parole making contest, choir kag caroling competitions. Pinaselebrar sa mga Austrian ang Christmas dire pagi sa pagsaulog no sa kada remarkable place pareha sabi sa katedral, munisipyo, sa mga museum, sa mga palasyo, ay ginatawagin na sila dira nga mga Advent mark. Ang kaban sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Joe M. Sigura, direkta sa Vienna, Austria. Samtang sa anong katapusan nga balita, nagapatigayon man sang simbang gabi ang mga Filipino sa Las Vegas, Nevada, United States of America. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay International Correspondent Edna Cordova Penuela direkta sa Las Vegas, kaangay sa Pilipinas. Nagapatigayon man sang simbang gabi ang mga Katoliko dito apang las 6 sang gabi ang ila sininga misa. Sunod sa kay Penuela, las 11 sang gabi ang ila panimbahon kon Disyembre 24. Samtang las 9:30 sang aga kon Disyembre 25. Kon Christmas Eve, nagatilipon-tipon sila nga magpamilya samtang nga nagakaon naman ini kaupo na ilang mga abyan nga o kung nag-imbitar kung adlaw na sang Pasko. Kagay sa Pilipinas, mayaman sila sang lechon, pasayan, ham, kag imbutido. 15 katuig na ini sa Las Vegas kag wala naman siya nakabatsyag sang kamingaw kag kapungaw, kahidlaw, bagod kaupod man sini ang iya pamilya. Bukas naman ang mga kasino sa ila 24/7, labi na gid kon Pasko kag New Year. Madamo man sa mga restaurants kag coffee shops sa Vegas nga naga-feature sa mga pagkaon nagikan sa kalilain nga pungsod sa kalibutan. Sunod diri kon highlight ang Pasko kag New Year sa Pilipinas. Dito sa Estados Unidos, highlight naman ang Thanksgiving. The same sa akon sa Pilipinas. Sa pamilya namo nagka-prepare para sa Noche Buena. Gasimba din kami sa mga simbang gabi sa aming church yung ginakantuan Catholic Church. Gasimba man kami pero ang amon na misa is 6 o'clock in the evening. Misa midnight pero 11 o'clock sa 24 ng gabi. Tapos sa aga may ara naman 9:30. Kabayan sa pagpahayag sa Bombo International Correspondent Edna Cordova Penuela, direkta sa Las Vegas, Nevada. Philippine Standard Time na 30 minutos na nakalipas sa tak na las 5 sa hapon, kag amoy ato makabombo ang kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakopa, aton anay panumbalikan na aton sa mga headlines. Negros Occidental igapay down sa state of calamity sa Martes bangon sa halit ni Bagyong Odette. Governor Bong Lacson nagpanawagan sa makahatag sang bulig sa mga naapektuhan sa Bagyong Odette sa Negros Occidental. Coast Guard Station Negros Occidental nagahulat pa kung san o sarang nga malabayan
ang dalan padulong sa banwa sa ilog, agud nga matsekar ang lugar. Mga trabahador sa quarry site sa Kabangkalan City nga na-stranded sa backhoe, bangod sa baha dala sang bagyo, nakapanaog na. Samtang 542 2nd Engineer Construction Battalion sa Philippine Army naka-eksperyensya sang kabudlayan sa rescue operation sa syudad sang Kabangkalan. Family food packs nga piyara sa warehouse kag preposition sites sang Western Visayas, yara pa sa kapin 30 mil. Amoy adto mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS. Petsa 18 sa bulan sa Desyembre kag pila na lamang kaadlaw na bilin nga Christmas na. We have 7 days left. Antes pa man magabot ang adlaw sang Paskwa. 7 na lamang kaadlaw mga kabombo. Standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Franz Andrew Burgos. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sabahin naman sa aton sininga news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton sininga news analysis may tigulo, puti, kag pula. Sa makapila kakigayunan aton masiplatan ang pag-updanay sang duha ka mga nagapadalagan. Mayor Bing kag Ataydi nga magapapili sa pagka-congressman. Pag-updanay nga hindi nagid mapunggan. Pero antes pa man ang pag-updanay sang duha, madugay na ini nga haka-haka. Amo gani nga berde ang kolor nga iya ginpili kay ang duag sang grupo Progreso pula kag berde gid man ini. Apang sa piyak nga bahin ang ginapasibangdan nga kuno nagtalikod sa grupo kay may gintabukan. Tubtub subong wala naton makitaan nga siya ang nagaupod sa paglagaw sa mga putian. Gani sa karon nagapabilin sa akon paminsaron kung sino gid bala sa ila ang hindi nangin matinuuron sa gin kasugtan nga buluhaton mga neutral siga sa taya sa palabuton nga eleksyon. Ang ini ang pangunahuna ang pananawan ng inpadala ni Cristina Dumipig sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!